Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Patrol magasunod sa dili gid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! We will not stop until the last drug lord, the last financier, and the last pusher have surrendered or put behind bars. Or below the ground, if they so wish. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio. Action Night Patrol. Action Night Patrol. Field report. May gabi sa liwat, kamusta naman mga palangga namon tagpalamati, region-wide, mga palangga kita sa nabilin isa ka oras, 19 minutos. Karon gadlaw, Webes, pet sa DC Size. Webes na mga edisyon sa inyo sining palatuntunan sa kalandang liwat naman naton nga mangin kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton sining news team. Aton sining mga correspondent sa liwat na Manila sining pagdurong sa pinakaulihi. Labas na tipon nga mga police report. Blatter entry. Record of events. Opisyal nga balhag sa police blatter entry aton sining kapolisan Central, Southern kag Northern Negros. Of course, ang atong siri mata kag durungan oras sang kagabiyon ang atong siri nga Patrol 3 nga para patrol kay na pa nagalabiyong sa pinakabahin sa Metro Bacolod. Webes nga edisyon ato naman liwat gabantayan. Amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon. Anano man nga mga eventualities from where the action is. Jan Diaz magaresponder. Back to back sa atong siri nga piloto aksyon na ni Kirao. Ang ato mga pagbantay sa pinakaulihi man nga balita update sa balita nasyonal, balita sa international, news center sa Action Radio Bacolod. Builog nato na puwersa pang Webes edisyon
Aksyon Eden Aboso. Opdal magita sa aton siring nga mga technical partner diri sa Studio A, Master Control sa technical side. Ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Nelmar Madera. Back up diri kay IT Expert Action JM Baikin. Transmitter sa Control Tower, Barangay Talok, Syudad Sangbago. Ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Bernie Villacanas, ang Batang Suway. Sa kirandan ang inyo sinalagad. Inyo sinayangkor man Action Night Patrol Program. Lunes, Tub-Tub, Sabado. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Off din ninyo ako sa labinin 1 ka oras, 17 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. My God, I hate trucks. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Night Patrol! Ang una naman sa ato siling pagpangalagad, of course, kinadurong sa inyo sa kaluwansang Evergreen Herbal Capsule. Amo ni siya bali ang pinakabago kag pinaka-efektibo nga herbal supplement. Ang ngalan Evergreen Herbal Capsule. Ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Ano ang sobra nga ginabuhinan sang Evergreen Herbal Capsule? Magabulig panubo sang mataas nga blood sugar, uric acid, bad cholesterol, hyperacidity, sobrang asin, creatinine, kag iban pa. Ang sekreto pagidugang sang Evergreen Herbal Capsule, ang kulang ginadugangan, nagadugan man supply sang mga kakulangon sa mga vitamins kag minerals, kasubong sang vitamin A, vitamin C, magnesium, B vitamins, calcium, potassium, zinc, kag iban pa. Makabulig sa tawag nga constipation, gintingob nga puwersa sang 7 kasangkap sang Evergreen Herbal Capsule. Para sa ikayong lawas, kompleto ang benepisyo. Quality product of Doc Hiko Alternative and Health Food Center. Mabakal sa mabutika sa pinaka malapit nga lugar. Magtumar adlaw-adlaw sang Evergreen Herbal Capsule, ang inyo katimbang sa ikayong lawas. Sa duga nga kasiran, pwede ka mo ka-text, pwede ka mo ka-call sa cellphone number 0910-126-4595. Pangitaon lang si Doc Crispin Hiko. Tandaan ang ngalan, cleansing, nourishing, balancing, Evergreen Herbal Capsule. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon, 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 Radyo, Aksyon, Radyo. Aksyon! Night Patrol! Ang ini mga kabayan sa ato, sila pagpangalagad, of course, kinadulong sa inyo sa kaluman sa Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Gamit na sang Dr. Alfred's Mangosteen Soap, agon madula ang baho sa imo siling alawas. Ini bangol ginapabilin sa Dr. Alfred's Mangosteen Soap nga mangin matinlo ang lawas kag smelling fresh. In other words, wala sang baho na mabilin sa aton lawas. Sa inyo nga pagpamalaklon, hindi magkalipat, lista ha para hindi ka malipap. Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon! Night Patrol! Ini mga bayan sa ato, sila pagpangalagad, ginadulong sa iyo sa kalawas sa Santon Plus Herbal Oil.
sakit sa tiyan, sakit sa kalawasan, sakit ang puson, isanton plus herbal oil na. Katol-katol, skin allergies, skin diseases, mag-Santon Plus Herbal Oil na. Sa mga butika, mabakal, Santon Plus Herbal Oil. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! May gabi dira sa kay Engineer Nunoy Galunan, kag sa kay Ma'am Julia Mandrea, sa All Sector Industrial Sales sa Kabangkalan, nagatutok na sa aton siling pagpangalagad si Mr. RMK Rogelio Toto Catalbas Jr. Nakatutok na sa aton siling pagpangalagad, asawa niya, kabataan niya, pati ang amon amigo sa puno sang lunok. Mapisan awarding LTO Chief sa Macolod, Mr. Orioven Tampos, happy listening, maanandira ka pamamati sa bilog mga pamilya. Kamusta dira si Mama Bethelao sa Binalbagan? Kamusta ka da? Kamusta ang panahon sa Binalbagan, dama? Manang Bethelao, John C. Lao, kumparing Nelbert Adlan, Tuto John Berjod, Philip Jod, Alkim Jod, kumparing Jekyll Jod, Ihado Aljanda, Nene Lao. Mga pampos dira sa Marshall sa Binalbagan, tutok as always, sa ato siling pagpangalagad, empleyado, security guard, sa mga taga-Kegedan kag accounting department sa Bisco Binalbagan, mayo lang ang pagpaurok-urok. Kami nagid kay Miss Nora Di Mabeldo, kay Mr. Levi Frias. Kamusta si Maninay Senchamorf da? Doon hidlaw ko kay Maninay Senchamorf, ha? Kaloy kag may bibidor. Sa kay Toto Chong sa Paul Restaurant, sa kay Bambam, sa kay Bimbim, sa kay Ching, nagapaurok-urok kita. Sa aton sila nga papalagad naman si Mr. and Mrs. Roger Montaldo and family, as always, gapaurok-urok kita. Si Madam Dalia, ara gapaurok-urok man. Sa Banago, ara man nagalantaw sa aton si Claire Malaga Clavisillas. Si Ninyo, si Christopher Redfield. Vitamins, may kabida, ha? Alam nga pagpaurok-urok. Si Mamang Bibing sa Kanselayan Morsha, ginatamyaw kagin ni Danny Merlin A.G. Villarosa Saho, sang Antipolo City, Rizal. Ara sila nagalantaw sa aton sininga live streaming. Eden Medina, may gabi. Check attendance lang si Jocelyn Kalamaan. Nagapaurok-urok. I-check na ito sa rin nga Patrol 3 na bara Patrol. Una nga pagpangalaga do observation report sitwasyon sa Metro Bacolod. Webes naton sa rin nga pagpangalaga. Uy, si Mr. and Mrs. Louie Di Paula nagamonitor gid sa ato, no? Salamat gid kay Mr. and Mrs. Louie Di Paula kag sa mga dungganon boys, ha. Kay Mama Elsa Berida, kay Brad G. Dilag, Toto Boknoy, Josel Berry, as always, paurok-urokin sila. Si Catherine Season Doble, ara manoa, galanta mo sa tol nga live streaming. Salamat, gid. Sa kay Hadokin Andro Tenerife, mayong gabi gidra. Sa mga Sakadas Boys, GNG Resto Bar Boys, mayong gabi dira sa inyo. Nagalantaw man sila sa atong sila nga pagpangalaga. Si Bing Bong Lee, hindi kita maulihi permi. Sa Thailand, ara man si Bioli Sorry. Live streaming, galantaw man sa aton si John Ray. Salamat, John Ray. Observation report sa aton sila nga Patrol 3 na bara Patrol with action na John Diaz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action! Night Patrol! Action! Night Patrol! Field Reports! Action dyan, may gabi, please come in. We wish you a Merry Christmas. We wish you... Ayudipurma. Ano na nga Christmas? Doon ka kulang sa Pasko. Tingnan, Merry Christmas ng Japon. Ay, hindi gali.
New Year, gali dapat nagkataon ko Happy New Year, gali sa Rega. Oo. Ito yung nagalapit na lang ang Chinese New Year. Okay. Na, ate, ang dali lakson, makita mo na ang mga napabutam, mga Christmas lantern, mga Chinese Christmas lantern, ara na daw sa Lacson area. Di, ma-feel mo na gid, nalapit na lang gid ang Chinese New Year. Ano ganun ang January, no? January 30 to February 1. Ado mo na pagkabalo ko sa celebration sa Chinese New Year. I think January 1 to February 2. January 31 To February 2. to February 2, sakto. 31, gila na 30. January 31 to February 2, 3-day activity. Pero yung activity, nga hindi naman nakatutok dara sa may dalalak. So, various selection, ang main gid o kung ang mga highlight activity, do dra gina iwat ya sa may Lacson Tourism Strip, na? Anyway, nga na ito nang balin, kikaroon nga gabi mga kason, ang patrol, ari naman kami dari sa may Bacolod City Government Center. Kabul ka sa NGC, Rek, may ari din na pamtang nga mga disenyo, wala? In preparation sila ito naton nga Chinese New Year. Okay. Makita rin naton ang palibot. Actually, kita nagbiyahe palapit din mismo sa front, sa Atubang, gidabi, dari sa NGC Action Rec, sa may fountain area, kay dari naka-display ang pila na pandara ka mga disenyo nila, mga artworks, nga gin-prepare dari. Pero isa kay katalupang doon, sa tanan nga hindi kamurot ko ng gabi, handaan ang tunga sandalan sa Conference Road, kina-construct mo diga po. Actually, kung madagdag sa buo, sila disgrasya kagitin kay kadalom-dalom sa daan sa gingkot-kot na rin para sa ila naman nga matamburong na ginapang butang sa tunga action rec, na? Ari pa dari ang mga mixer nga gagmay, ari man dari. Actually, lagi din nakabutang sila sa early warning device. Okay. May ara sila early warning device, pero gamay nga naga-idlak-idlak lang, no? Wala sila sa dako, gidlang ang makita, no? Na naga-paibalo, layo pa lang sila, like, may ara, dra, nga ginakonstruct abi sa dalanon, ha? Okay. Ara kita, ang Christmas tree, di ba nga ba ko naligat timoto na, ang di ba katanduay, ni? Kaya daw sulod na nila, kung mag-imbak ko na magana, kung agriculture ba nila, no, ang ginatawag na rin nga mga ilim nun, ang imo, di ba sa mo sinasirikari pa Japon, no? Wala pa nila na pang kakastre. Okay. Sa may fountain area gin mismo, inabla sa may tubig na da. Pero hindi na pwede makatusmaw dra. May pilalag ka mga artworks nga napamtang, colorful artworks, actually. Okay. Ang ina na pang plastar dra, no? Ay, malibot kami na ni action nani para makitaan to namon pabalik sa piyak. Kag malaragway kag na itong pilalag ka mga picture, mga person dra, no? Pero ka sa nagsanag, sumungsang NGC, karon nga gabi, even ari ka sa pinakirikot ni Kod lalapit na dito may mga nagpuglan diri dampe, may nag-pinonsok na direksyon nga mga motorcycle club members, na? Darasa din nga mga single motor, mga lapit line, tanan na kabilog, nag-pulupongko din sila, kagdari man sila nag-enjoy, barkada, slabi, of the night, usually din ang mga tripping, isang iba naton ka mga ka-aksyon, nga nagalaga, ulo din sa Bacolod City Government Center. Karamos sa mga salakyan pas, Japon, ari din nag-tinir, iba nag-pulo pa hunay-hunay, iba na din nag-relax, take namin kadaan sa hangin, kung din kang area, especially nga open area sa Xanerec. Ang marketplace ganyo, hindi mo nakadamo sa tao karon gabi. Jutay lang. Doga jutay, dali sang naga-rulagaw action elect, no? Basi kung hindi pa lang alang pang bulsa, guro na, no? Ati, kagapo na ang 15. Ati, basi kung iban, kwan pa, nanabunan pa? Posible. Basi maguro tempano pa nahawa sa ano lang. O ay naguro bilin lang iba na. Laban. Ma-apply to dari Facebook Live dari sa itong area. Kay para makita sa itong kakakson balang sitwasyon na dari sa may Bacolod City Government Center. Okay. Damo gining maganyap naman maglagaw dari kay damo naman din sila nga lugar nga pwede sila magkapulo pa picture sa direct. Di sa may fountain area gid mismo, no? Ari pa di dapo na ngalan nga daan na dako ngalan nga Bacolod. Di ko gusto mo din magpulo pa picture pwede gid. Okay. Nara dira nga do hindi do ga float sa bala sa tubig.
na may color sabi nga orange, may color sa nga pink, may color green action erect nga design nga doga bulak sa bara. Na amo nang naka-defend yun sa mga float, sa nga naga-float rather. Diri sa may fountain area gid mismo. Pero antes pa man sina, di ba makita mo diri sa Plibot sa nga Bacolod City Government Center, may ari dira nga mga suga. Sa suga sa direct mera dara nga ginapakabit sila nga mga Christmas lantern. Amo nang obra din nila may ginapro pakabit sa Christmas lantern nga tatlo naman kabilog nga nagapa buo gabi. Nagapanaog action erect, and then na tanan diri halos no pila na diri ka mga Christmas lanterns o pila diri ka mga poste sa nga suga ang ara gid may nabutang gid sila sa mga Christmas lantern. Namin kay preska pa balati ko magamo sining sitwasyon nga preska pa daan nga bago pa lang din sa panulukan sa mga kaso na ito na maludugi na engganyo gid sila no ganaganyat gid sila nga magkato diri kasi kung damo-damo madikaw ng gabi ang nagalagaw-lagaw damo diri nagkapulo pa picture no nagapulo pa hunay action erect karon man nga kami ari man diri nang sa tunga gid mismo sang fountain area da namtang ang pila diri ka mga displays no na displays diri nila. Makita Andra sa itong Facebook Live ang mga artworks na nabotang. So, dahil siya naka-float, may alat ka ng color green, makita mga bulak, siya mga petals, blasong bulak, nga nagabukad, ano sa open section na reka. Nga dari sila sa tunga mismo. Usually last year, lain lain na rin design nila, subong flower naman na nakabutang. And then, may arada sa tubangan, nakabutang I love or yes, no. Bacolodiat. May dako-dako ngalan nga Bacolodiat action erect. And then lapit mismo sa pasad sang NGC. Japon dara ang tinaga nga Bacolod. Adamo diri mga turista gali karon nga gabi nagalagaw-lagaw man. Nagapulo pa picture diri iban action erect na. May mga kabataan diri sila nga mga upod. Naami diri ga grupo nila abe no may nagabaligya pa dito isang bubod balasang isda na drio kung gusto mo magbubod gabaligya sila ma'am kung mga bubod ang mga pilaw ni mo bubod tag 10 tag 10 pesos sa sani ko oo saka putok 10 pesos ikaw di ka baligya mo na damo diri mo nga linya diri lang. Ako diin lang makalabot Kay galibot ako man tugalibo. Ano mo si mama do kino? Pinuli sila ako na lang. Ikaw na lang balik ayan na sila dalaw ang iban. Kay damo diri nga pungko no. Kag base gusto nila bakal bala sang bubod 10 pesos gali. Damo naman sang 10 pesos ano. Pila damo naman? Damo naman ang isa sa putos sang agugo. Kita ka sa agugo action direct. Do isa ka photo sa Google amo na ang iya nga unod sa ginabakaligda nga pulo ka pesos nga bubod diri sa mga koy. Ang ano na bala kay kun after tan isa ton nga mga kaksol kun magbubot sila sulik ang plastic wala hindi nila pagyaboy sa fountain mismo no. Kaya ara sa ton nga Facebook Live may sa diri ka plastic blaw gagin babayaan sa may fountain area. Kana may isang mga koy actually kung makita nyo sa FB Live na to no lagko na sa mga koy no ari diri Japon amo ning ginatumpukan nila kaya abi nila may plastic diri abi ko nila may unod nga pagkaon actually direct no meron ka nagabubod may mga bata diri ang bata nila ga bubod actually direct na amo dira gila diri nga office shop ma'am una muna ano na sa tunaw na sa nang katunaw man dito magdugay Ako magdugay, ang tunaw. Ako hindi na sa nila makaunda yon. Ano na sa nila, galugdang lang siya. Pila ano nakadamo ang amo niyo, mga pila na ni ka pakaon niya. Ha? Mga pakaon nila na. O pag gusto ka na lawin niya yung mga bubugupod. Pag gusto ko lang kung damuon mo, sa nila kapag tuka, nakadamo-damo sila. Gani, ma'am, ang mga plastic nila, ilan na dapat ang mga nagabubod pa rin, hindi nila paggabutan. Oo, nakapoy nila mo. Kaya nga, pulain na da, ma'am. Kamong kigan. Oo, kami kigan na diyo. May lang kung lapit na ka nakuwet manamon. Kinalimpyo ka na rin namon mo. Amo na reminder nyo sa mga nagabakal sinyo, dapat
Dapat hindi na pag-aboy ang plastic. Oo, kay ginarimay kami isang mapuso nga ang plastic tapos ang libod pamuluton. Te, sadya kayo mamayaan sa mga upod ko ako nung isa. Ikaw, Victor. Tulo ko naman ang kwarta ilang basura ko. May isilag. Ayan eh. Pero ano oras yung office na balik dyan? Sayaw? Depende. Yung ano oras yung usually dapat kanto train? Depende, hindi ko pariyo nga. Kung kadto kami mga pamahaw ko talaga, libod ko sa St. Peter, sa Motolite. Ay, sideline mo lang eh. Ari sideline ko lang. Ang Naku, mang ginagawa sa balik dyan na. Hindi ginagawa siya, ma'am. Galing hindi man ginagawa urot, yung ginamo sa amon. Makatambal ako di kunway na sila na, sulo ko na na. Para sabi Ito kung gabi, solo mo na. Solo ko na kay way na sila. Sulo yung gali ang butong kay iti wa naman siya upod. Serbi na lang siya nga isanon da sa lugar aksyon dyan. Alas 3 tayo na isla. Ikaw yan. Ako yan, gabi na po yan. Amo lang ikaw bilhin. Oo, ako bilin. Kung baga ka sobra lang closing. Oo, kasi nakaya ng slod ya. Sila yung open, way pa open ya, ari na sila. Ari na sila. Oo. Gatagit pag ginit, ari na din sila. Ano kaya ka balik ya? Oo, mga 3 years na. 3 years na. 3 years Ako lang na. mga boy, ano mo dre? Kung mabubos mo na mga pilay mo maginansya, Mga 200 man. 200 pesos. Ano? Pero sa isang kagabi, maubos hindi. Hindi. Mga pila ka, ano pang maubos? Mga makabinta lang ko mga kung mabinta niyo mga 200. Te maubos na 400. Oh. Te makaginansya ka mga 200 tunga man. Tunga, sobrang silo, magaling Silo magpaya. man, mo Kung kinala mo kisanan. Oo, pinanglan pisan ka man. Te, Ito lang isa, away ka asawa? Away ka ba na? balo na ko sir. Balo ka namin, mabasa ka. Ano? Ano? Sige, tayo mo bata. Tatlo ang eskwela, tatlo ang may pangabuhi. Te, tatlo na. Saka grade 5, isa ka ang senior high, kaya isa ka college na third year. So, ano may bata? Ano, te, tatlo ang inasagod ko. Ang may pangabuhi, way na to ya. Huwag ka bulik mo? Ang ikaduwa lang kabuli kay call center ang banat tiga wastik man ko Waslik. wastik lang. Waslik Hindi lang. ko ay tibi pa kabuhi na mo. Oo. Kung pila lang yata ko, Shin. O kung pila lang da, ginabaton ko lang. Yung mga bata, Di, kuya, kuwan. 1K, tatlo na da. Kung ko ginasaligan na ilahat, giga ano ko nga himakas ko yung masagod ko yung tatlo ya ang Good. sila nga tatlo. Anong mayo? Yung pila mo kasama ng pagkaon niya, sa jack. Kung maurot, may ka 150 ka man, may tubig, soft drinks. Ako dati, kung makakaluyan ng tubig, may 300 ko da ya. Oo. Tubig, soft drinks. Pero Kung magkapital maurot ka na, ma'am? Or laway lang na yung makapital ang balik Eh, kapital gid pangulam ko ya. Pangulam ko ya kapital mata 500. Oo. Pagkabos sa saga uli. Kung kaluyan maubos. Di kung Hindi. kaluyan mga hindi. Pero paano mo kabalik yan kapag sa St. Peter? Oo. Di kay way na ubos diri na sa NGC. Di kay way pag inaubos kay kadutay manugbakal. Eh, Agad ako sa St. Peter? baligya sa mga pamahaw, ang mga sa opisina dala mga Galing sa Tibot, eh. Amo na ubramo, kung ano na lang, amo na doon na libot ako doon. Ano oras yung pulik kung gabi naman yan? what 12. Upod Mga kami gabi na. Yung mga bata mo yung sigubantay. Tulog na tuya, lagpo naman kaya ang ko ang kamanguran ko to sa magulang ko kay tigalibod ko ginakuha ya may klase ara sa iya sa Okay. 6B handumanan siya ako sa handumanan sa 6 siya sa handumanan sa 6B Kung naman, nakapagaputi. 3 right pa Ay, three. kay masakay ko di manao sa Kore sakay ko Kore pa kadto Libertad sakay ko Libertad sakay naman pa handumanan 3 right. Okay. So, kung gabi ka pulik ka, mga 200, 300, okay na na. Amo na mapulik. Wow. Or takot ako magkita. Kung siya kaluyan mga ka 500 ako ang ginansya ginansya Ginansya, no? di tatlo Tatlo ko ka, lang may 3, okay na na, no? At ito ay makapag na sa Y. Ngayon, hindi makapag okay naman sa balikan mo. Gapang sita sila eh. Kung, Kapang sita sila kung magdamo na kami dati kayo gailin po na yun. Sige, okay lang na kayo. basta, Gaway man ko balaga. ano ba yung kinangkan mo, Mau? May diferensya ko siya. Ano ang diferensya mo? Nang mudugin na ko sa pulyo. Si Polio. Ang bata ka pa, o sa Ang mga 14 years ko. Hindi pa ko ni amon eh. Ang 14 years lang ko kaya nagmasakit ko. Mga 8 months. Pag ayos na, nag-amon ako eh. Kaya ako sila na unay pag Anong alam mo, ma'am? Romana. Romena, ano? Rizoma. Ha? Romana Rizoma. Rizoma. Thank you, ma'am, Romena. Hindi na ako na makakas. Yung gwapa ka din, mga. Thank you, ma'am. Oo, si anay man eh. Artista ka na tayo. Thank you, ma'am, Romena. Action, Eric. Nakabati natin rin si Ma'am, Bakalo. Bakalo. Kaya mo na gani. Hindi pa pwede kayo Bakalo. Oo. Wala ka
Ay, isa lang. Sabi ko doon na. Ay, naman ang sunod like sinanay Romen. Dali na lingaw sa satong kestorya. Oo. Tingala ko may gabantay sa likod. Diba baka lagalay iblasang bubod. Dari sa mga koy. Dari sa may fountain area mismo sang NGC, no? And then magkagsunod mo ng pinakaw din nila nga man nga sitwasyon karon ni gabi sa Bacolod City Government Center. Ano ba ni a glimpse sang total pag pwede ninyo diri masaksiyan, pwede niyo makita na mas man akong personal kamo diri makadto kuriban ABT malingaw man diri sa sa fountain area kag dati ang mga colorful direction rec nga mga gipangantang diri nila, no? Magkagsunod mo ng sitwasyon diri naman karon nga gabi sa Bacolod City Government Center. Ano ba magkagsunod dapat niyo bantayan nga diri naman sa ato pagpangalagad balik tagi ka naman diri sa ospital. Duha ka persona pinaton sa aksidente sa sunod sa Talisay karon gid lamang nga adlaw. Detale siman pa magsumbalita ang batian sa mga pagpangalagad sang Aksyon Night Patrol. Mga ka-aksyon tandaan nga isa sa marason sa pagtugas sa batian sa aton lawas among paguyang ko na paglubo sang aton immune function ang mahigko nga kolon kag ang irregular nga pagpagwa sa higko sa aton lawas ang mahidako nga papel sa pagpagwa sa aton immune function. Ano man dapat imuon safety gid lamang mga ka-aksyon. Pabaskogon kag pusanyogon ang inyong immune function. Paagi sa adlaw nga paggamit sang Super Fiber. Ang Super Fiber ang isa naman ka dekalidad garantisado nga solusyon agud aton regular nga mapagwa ang nagatipon nga higko sa aton lawas. Super Fiber ang fast acting tool ng dressing product aprobado sang FDA Philippines. Kaya palit magkakson baka na sang Super Fiber and available ba na sila mismo klinika sa JS7 building na naksona sila sang Bacolod. Rekta sa Bacolod ang taglibot sa Bacolod Aksyon John Diaz una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat kay Aksyon John Diaz sa Deriabet sa mga naghahaboy pala sa mga pagkaon sa Koy sa atubangan sa New Government Center. Pagkaon ang ihaboy, hindi pagdala ang plastic. Kung si Jenny Solgon pang plastic ng lan, butang sa bulsa. Dada ko no pero may nagpapulo picture si Jenny Solgon mo. Kung diyang pamilyada sa may fountain sa Count na Blasa daw ginarumbuhan kag natipunan sa mga koy tas tubangan sa NGC. Hindi niyo pagkabuyi basura. Kapektuhan man na ng mga baligya da. Balikan tayo sa Aksyon John Diaz sa kompleto ka detalye sa headline. A report na Aksyon John Diaz ginadurong sa inyo sa Kalawan sang Life Extension Clinic. Gusto nyong libre nga medical check-up Lunes hasta Biyernes. Upod sa ila di kalidad nga medical doctors. Kadto pamasyarilan na Lakson GA Esteban Building. Ara na opisina sa Life Extension Clinic. Kag dara man mismo sa Life Extension Clinic babakala pinakasakat pinaka-mapatihan nga vitamin hormone rekomendado sang mga medical doctors. Damo sa balatian nga dara, damo man siya na balatian nga payo. Amo ini ang vitamin D3. Ang vitamin D3, amo ni siya bali ang produkto sang Life Extension. Mabakal ninyo ini sa bisan di lang butika, ilabi na sa tanan nga branch sa Negros Grace Pharmacy. More information, ikayong lawas, dulot sang vitamin D3 sa Life Extension, pwede ka mo ka-text, pwede ka mo ka-call sa telephone number 0920-5056-501. Basta ka libre ka medical check-up, Lunes hasta Biyernes, o pod sa ila di kalidad nga mga medical doctors. Kadtui, Pamasari, Dalalakson, GA Esteban Building, para ng opisina, sang Life Extension Clinic. Magabi din sa kay Madam Rofi Libran. Madam Rofi Libran, happy listening sa imo. Sa kay Joe Rolag Solid Sotnas, grabe no? O EOG Rolag Solid Sotnas. Amo na ang resulta sang suli-suli. Kaya pagbasa ta suli man. Boyat Gabreno da man gabi ha. Kaya papang Alvin Graba ba? Si Richie Arvin Cuesta man. Si Tatay Tony Solgon na naibiging kapaurok-urok sila ni Jenny Solgon. Si Jomar Ballesteros o nga raman check attendance lang. Si Mr. Edwin Pineda dira sa New Jersey.
Iyog ko tamyaw kay John Michael Escobar. Imo migo sa Yaki Mix. Bata ko nagali siya Lodi. More power and God bless. Good evening. John Ray Escobar. Salamat, Gid. Ang mga pamilya ko dira sa Granada, bla. Buntalilid. Cha, Kalma, Aginga. Akon ever beautiful nga mama nga si Cecilia Granada. Kapaurok-urok man siling ni Jandy Granada. Action Eric, nga hindi ta makuha pareho sa Manila ang nagaparking sa hindi pwede maparkingan, ginaklam para madalaman ang mga private nga mga poderoso. Siling ni Warlito Milialma. Kativer, may gabi kita. Mga friends ko nagapamati, si Nining, si Jane Catalbas. Nining, Jane Catalbas, Rosel Yu, Pinky Cabahog, Lucero, Sangsagay. Na traffic enforcer Jomer Pinosa, kami ako kagin ni Bingbong Lia. Ronel Bilaong and family, happy listening. Kay Sir Arnold Vasquez da, may gabigid. Kay Jean Cadyao Alvarez. Si Nanay Romana Kahuraw, Laya Rizaga, ginatamya kamo ni Teresita Orita Kahuraw. Kyle Andres, may gabigid ha. Engineer Arthur Normandy, Jojo Arturo Santander, Josan Miraflores Cagcuales family sa Sitio Cubay, Barangay Inapoy, Kabangkalan City. Engineer Emmanuel Mawi Miraflores Cuales ang nagatamyaw. Si Jean Britannia Ramanoa, watching from Hong Kong. Kong Hei Pachoy, Happy New Year. January 25, 28, Carmen Reyes. Brillantes family, Orek Osogon, Konsogon, Rula Konsing, Dorias, Tanan sa Porok Marang, Mandalagan, Jan Balaan, Biradora, Anagatamyaw, Maybel Villanueva Varan, from Hong Kong, araman siya. Ga paurok-urok, insya pamati, Saction Night Patrol. Totoro Marta Mayo, da, may gabi, ha. Happy birthday sa Magalion, RG Kapunong, Mike John Seba ang panamyaw. Happy birthday, John Ray, sa ika-14 nga birthday. Arlene Yegos Tavera ang panamyaw. Gray Hawk Bacolod, happy listening. Heidi Hipoleo Tugunon, araman ga paurok-urok. Boyet Gabredo, happy listening. I-check tara ang mga asod na nga ma-report na gikan sa ato sa mga correspondent. Report live sa Cadiz, police report ni Aksyon, Roger Gutib. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, aksyon, radyo, aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Yan sa Aksyon Roger Gutib, line number 3 sa report. Jer, may gabi, please kabihin. Yan, seksyon na rin, may gabi sa itong mga action mo. Nagay nga daw, kung ipag-pulis sa balay mo, ipag-bundak man sa ulan, kay ulan na kainaan. Responder kita to, kaya matiyan na tondi sa radio communication. Oo. Nga may vehicle accident sa may barangay Bangkiruan. Oo. Pagpakanto nito mo, perte ang pag-bubo sa ulan sugata sa akon. Wow, timing yun. Igo lang ko nag-abot, umug-umug pa ko. Uy, gali ka. Oo, Basa ka, basa ka? Basa ka, basa? Hindi maging basa. Medyo na, kung ka, igo lang gin pag-abot. Oo, natiming ang gin. Amuan pag bundak, subong sang mabaskog nga ulan. Subong nga pinagasak pa, Tanong ito, gubaang naman ang mga activities sa Cadiz, kaya ulan? Ate, may pag-advance ang masyado. Pero may mga ara na nagalagaw-lagaw. Mani ka nag-ara sa mga igad lang kasi may mga kiosko na mo. Nga may mga ilimnan na. Ate, iba nagagawa man kagjara na kati ang mga kiosko ara sa igad sandalan. Daw, samtang nag-shot kabe, kundi may mga pangulong-ulong mo. Wow. Mga nagalabay na nga mga lugbo short kaga mayo paa Diba naman?
tulo si platan mo abi. Ates ka muna sa pulo pasiplat, wala ka man may Lahat gani man ti karon kay ti daw pa naman na daw ordinaryo naman na. Oo. Mga amo Hindi sila ka man kung sama si platan kung hindi ka mag-short lipot mo. amo gani man no daw. Pero palda ka daw, may sabi magpansin si mo kang magbalikid sa kadali lang. Oh, daw. Kung nag-short ka nga ang paa mo nga nagapagpugati nga do ubad, dugo-dugo tao mo kabalikid ka talabay mo pro. Oo, gani man. Kasi kung kisa ka-stiff neck ka sakit mo liog mo sa hala ka balikid pro. Oo, gani ti daw kung kisa daw pero kay makalabay ka ti makatulok ba o sila magbalikid kay gid mo na ano nga balik doon mo gid man. Ti mo na kusay ka hindi mo naman may bitar ko sa mo. Ang paglabay sa tubang kay matulukan mo do hindi mo na bibitar. Mo Pero nang imo pag iya balik doon daw lain na ya. Hindi man, May pagnanasa na ya. Nabalikdan mo sa kato hindi kay kontento nga naglabay na siya nga nakita. Mo gusto mo gid man tanaw pag sa layo eh. Hindi na kasi nga may pagnanasa yalain man na yang imo yang simple lang tawag ka sang tao kiti para sa tao nga naglabay nga nag-agi ka kaging tanaw kaging tulok kabut silingon nga ginapresyar ya ang kagwapa mo. Okay. Hindi kasi nga may magtulok. Hindi kasi nga nga magtulok ang may pagkamanyakis hindi mo naguro. Naging tulok mo sa liwat balikid kaya na-pressure mo kagwapa yung hindi mo kasi mamululungan, di ba? Okay na nga naglabay siya, katulok ka. Tiyo, Pero yung sundon mo gid sa panulok mo, tilain na ya. Hindi man, may kanya-kanyang interpretasyon. May something bad inside the mind na ya. Kung ikaw ya guro ya Ayo di purma. Pero iba niya katanaw, man ya isang bad intention niya, kundi na-pressure niya lang. Na-pressure niya lang nga tulukor ang isa katao kung babae nga nagalabay siya. Ate, abot sa imo ay, prote. Kung si imo yung magtulog, ito may magpakamanyakis kaya kadaan. Ayo di purma. Siguro yung tao sa mo si Roger Gotim nang tulog nang balikid gid sayo. Hindi ang kabalo ka. Masasingat yung Ayaw bukaman na niya. kawan mo na lang gid nga daw dala gid ang imo nga panulok. Hindi ka gani kalikaw, kaya daw hindi ka satisfy. Hindi ko nagsugatan ay kamo, di ka kalikaw eh. Bisan pa maglabay siya nagapungko ka eh. Nagligat na to, balik doon mo pa ya, kundi lain naman na ya. Kayo mo kayo malisyoso si imo yan. Ayo di purma. Hindi na pala pagmalisya eh. Bala, ari man tao ni ko si Papang Nixon taong pa importante, walang malisya. Di ba? Ati Papang Nixon taong nga, hindi lang nga balikid niya nga. Imo Ang iya liog ang iya lawas ka bati mo liog yan nagatiyog. Ayo di purma. Daw lulingod lang sa bao ba? May pagka... May pagka ano? Amo lang yan kasi may... Ano tawag niya? May pagka mamanhig na siya. Ayo di purma. Grabe nga bira mo kay Papang Nixon kasi ka-duty ba? Amo na si Papang Nixon niya nga. Basta makakita na sa kanaan niya, hindi na siya kaipos. Bagay. Siya daw ka-expressive lang. Ayan na yan, kung hindi siya magdayaw, mamuyayaw. Nga laban eh. Mo gida. Pero wala, nga tayo subong, ang sitwasyon, kung mo kay gaulan, ate, kung isa, pasalamat man ang mga ilimlan kung gaulan, kung may customer lang daan eh, kasi ang customer lang, nadaraan na lang ka magsigil lang order. Correct. Pero kung nagulan ka, kung may pagka-customer, ate, mansilim ba lang nga paimunong kay kisibanga, subong kay sigurado nga, kung may maabot na sa imo, kasi gaulan daan eh. Tiyan mo na yung mas binta ko may customer ka na. Tiyan subong nga dante, kiosko, aras si gadalan. Sige na minom, daga, istorya, ang ibati, di pagidman masyado ka sila na to nga damo. Pero nasun si Mana, ate, piho na gini. Labi na ni sa pizza, 18, 19, kasi sugod na gitsang daw mulang 1 week, mulang damok kita magsibidade siya. Dari sa siyudad sa Kadisakson na reka. Gamuno si Robert Pico Cruz lang aton nga listener sa Facebook page. Siling ni Robert Pico Cruz niya tulok gid lang kay naga-appreciate ka sang gwapa. May malis siya dayon.
Di may ka conforme sa imo. O gani, mo na iya. Galing ka ang nag-conforme ko isa daw mo pa ng numero 1 ko man siya. Ayun, dipurma. Ginbalik mo pa sa ako ng para to sa imo ya. May gabi ka tuto sa ni Losada da. Gusto man magdipinsa. Tuto sa ni Losada. Porok-orok, mas tuto sa ni Losada. Galing ka mutara niya galing ito may plano siya. Si Jojo Armamento, ka pamati sa to, no? Ate, sige ba yung gabi na siya? Jojo Armamento, Robert Kiko Cruz, kay Sunny Losada, kay Daniel Ravena. Ate, ate kakadis na? Siguro niya, Action Eric, ini paapas lang ang itsura ni Roger ala Yul Brynner. You're bright. Naroon pala yun, man. Do artista, no? Mga Jesus Tatam ko, no? Guro na mo na, basta ang tsura mo na si Yul Brynner, ko no? Pigaw, daw di amugin mo mga Jesus Tatam. Imo na yung pananawan. Ayun, dipurma. Lapit-lapit. Kay classmate. Kay classmate, Rally Balbastro, may gabi, gina. Damo, ginabalaan na mo. Sige, wala kasi sila ko kay Gaulan. Ate, medyo ang iban ka, relax. Maprote, mga sa nga fulibok na ang mga hotel dire. Okay. Sa may siyudad sa Cadiz, Bangot, Sining, Dinagta Festival. Ang tingson, galing istorya na kami ito ni Madam Nina, nagligad to. Asa ang kwarto sa iya to nga bata kasi, bata, riman di sa at tumas man nurse mo. Oo. Sila nga, kay may kapangabay nga daw, family friend man mabaya, gapangayo, gablang ate, makumudar. Ate, gin-open niya man to ginliwat, ginarin, siya ginimo siya nga room for overnight, anay. Okay. Kaya daw, family room man bla, ate, wala, tungkol kay kadamo-damo, ginaksunerek siya mga bisita at nag-advance booking na nga niya, wala pa niya din nag-advance booking na sila diri. Amo na ganun ka plano, dahil isa ka nagpanag-iasay sa ka bago nga hotel di Blaos, may tubangan man sa may Dalavilliena naman tubangan sa McDonald's, may bago nga hotel kami diri nga plano ang tag-iya. Nga magpa-ubra pagid o mag-construct pagid sa isa pagid ka hotel. Wala pa dyan nga lote, bisan matod nga daw suludlon ato, pero basta gani din sa festival, grabe gid ang pagkatawo diri sa syudad sa Cadiz, Action Eric. Now, sa pinaka mga balita natin, tayo mo nag-respondihan natin kaina, bawa gini ka mga vehicular accident. Una, alas 9:30 takla sinigid lamang nga gabi na tabo nga ang isa ka ara sa influensya sa nga Guwate Pataranta hubog. Naga-drive sa iya single motorcycle nga Rose. Abot na naman niya nga nasundan niya man to isa ka tricycle. Talapan ba sa daral pwede man siya maka-overtake pero gibunggo iya ang ginasag nga single motorcycle sa buli sa sineng tricycle. Ate, tungkol kay gibunggo, ate mo sila nga kalamay gid. Ang biktima, gikilala kay Bernie Tarante, 52 anyos sa gidad sa housing barangay Bangkeruhan. So sa report, ngati ipa-x-rayan gid siya ni Dr. Ledesma. Okay. Damo sa mga pilas siya sa nawong, kagsabong man sa iya sineng matiis kay kamo, tungkol kay luwas nga nagtabog siya ang iya pagkatabog ang sunerik kasi dito gid sa mahigad sa may gutter bala. Ang iya sila nga motor na nagsangat pa ang front fender, nagsangat sa barandilya sa tricycle nga bungguan niya. Ate ginsagnoy tumuto nga siya man yamo ning natabaan man tigin transfer, refer ini sinigila mga gabi sa bayan siyang Cadiz District Hospital kay rekomendasyon Dr. Ledesma. Sandra Ledesma nga ini ang kinahanglan x-rayhan kag CT scan agod nga mabalaan kung ano ang mga balda sa sulod sa iya sinig kakalawasan na. Okay. So, ginamumal, ginatikaso naman to sa traffic section sa kapulisan, sining syudad sa Cadiz, kag Baptic man, nga responder gilin ang tapos ang rescue. Inisya na dala gilin dari sa may bulungan sa Cadiz City Emergency Clinic. Samtang ginabulong siya, nagabot man tong isa man kababayi. Ngati ba, ini babayi hubin pa kag
maputi kag may itsura man, pero naman saan kilang itsura ya. Sus. Kag nagpulagin ang kaputi ya, tungod kati igin bulong sang bitadain. Sus. Ang iya sila nga mga pilas at Hapdi. sinawa daw bukayo, blak sunarek. Abaw. Oo, daw bukayo, nga naman may mga garas, tapos may damugin ang kolor. Last 9:45, sila kila mga gabi sa punta kabag barangay Zone 6 sa tabo ang among insidente. Kaya ang biktima gikilala kay Carolina Canon, 21 anyos gina, residente sa barangay Zone 5. Hindi siya kutani ang magapadulong lamang sa mga area kay mga tabo sa iya sineman nga amiga. May kwaon lang siya, mga nagatsatan sila kay kwaon niya, but something na nung kwaon niya to, pero sunod sa report bawa ang ido nga nakatabok na nagbalik pa. Ate mo ginagyan na bungguan. Samta naga single motorcycle siya. So ang ido nagkirig-kirig man to sunod pa kay na sa panaysayo sa dadala siya. Ay gali. Pero siya ya mo natumba kay Magnos masadalan sus pagka kuan man ugon man sang nawong kag mga panit wala nga nagkalabagras to kag sigurado kasi dugay-dugay pa to kag mampawan kag siguro basi madala man lang sa mga nanonesibo di matso nano mga pamagis na ta para nga mabalik ang makinis ka panit bangod kay ini ang kalakakas tungod sa sining pagka-aksidente aksyon ereka. Sa dugang naton nga mga balita ang pag-endorse ang Barangay Tanod kasi buong Barangay Day sa Barangay Tinampal by the way ginakongratulate ito kada si Kapitan Ugol Villas sinangamon din nga Vice President kaga Kapitan naman sa Barangay. Kaya Barangay Tinampal nag-iwas sila sining nga Barangay Day celebration sa ugol subong adlaw hasta pa ini sa prabuton nga Sabado Pitsa 18. Pero sinigin na mga gabi alas 8:15 takla gin-endorse isa ka persona sang Barangay Tanod kasi Barangay Tanod dyan no pueto former Barangay Kagawad mani pero tapos may term sa buong Barangay Tanod siya. Kag Ricardo Ericido amo ini ang upod niya nga Barangay Tanod nga nag-endosar sa sining hubugman nga si Noel Caceres Moncada 27 anyos sa edad kag residente sang Purok Ubay, Barangay Tinampaan. Sunod sa report, under the influence of liquor, ini kadaga tugas ang alarm and scandal sa area. Kaya mo nga ilay ini nga gindalan na nagkaga para safekeeping diri sa may Cadiz City PNP. Katapusan na ito nga balita sa Eric isa ka 56 anyos nga babae nga pagabot sa sila sining nga tindahan kung sila balay. Tiyo, naging masampot na yung tindahan nyo na yun. Tingala siya nga daw bukas na. Kag iya sini nga naibaluan nga may nagkaladura ang mga pagkabutang. Alauna, 20 takla sila mga hapon. Ginpa-record ni Lilia Alvarez Solidad. 56 anyos gidad kag residente ini sang Purok Malipayon, Barangay Zone 2, Ciudad sa Cadiz. Sunod sa iya sini nga panaysay sa talatapan sa kapulisan. May mga alas 9 takla sang aga. Kay nagid lamang sa hindi siya magabot sa ila sining balay kag ara madereng ila sining ang iya sining sari-sari store na magsulod gid siya at tingala siya nga ginlock niya man nga bukas na so pagsulod niya wala nang bag nga brown at sunod sa iya sining may unod nga cash nga 20,000 pesos kag subong man mga jewelry items may mga bracelet nga wala man na payag kung pila ang bili, may mga duha ka mga necklace kag may mga pendant pa nga gold kag suno sa iya nga bisan pa nag-exert sa singifort agud nga pangitaon ini pero nowhere to be found. Iya ginapatihan nga ini ang ginkawat sang wala mahibaloan nga persona. So para mo nga tumidulong ang report, mga balita ka mga informasyon na kinatabo dari Ciudad San Cadiz. Tagyapon na ginatamyaw tamay nga bigid kay Kapadali Diaz, Mr. Jonathan Diaz, mayong gabigid. Sa kay tutujuan kay Naibasang ko, may gabi man sa kay retired SPO for Lando Alvarez. Dira sa may Punta Taytay sa Ciudad Sang Bacolod. Diri man Ciudad sa Cadiz, si Tuto Ibernasa, kag subong man si Tuto Apin Bakumo, Parinonoy di Peria, pamati sa Tondi, kay Tuto George Ributon, ang muman, sa kay Miguelando Bacroy sa Power Dream, sa kay Mr. Jose Diaz, dira sa may Barangay Karuan, kag Glenn Javier, ato na amigo nga may dalagko na kuno subong nga Bangros Action Ereka.
Yo, basi makalangoy-langoy na na de. Takantos. So, amo ni, ang aton sinay nga mga balita, nga manulong si Matino, direkta dire sa siyudad sa Karisyon na sa balita o na sa aksyon. Nini si Aksyon Roger Gutim report. Sa Bacolod, Aksyon! Radyo! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Daghang salamat kinaksyon na Roger Gotib. There you have it, live report gikan sa Northern Negros. Kati sa PNP Connection report na aksyon na Roger Gotib gradulong sa karuman sang DTX 500 capsule. Ugalia pagtumar sa DTX 500 capsule. Kaysa DTX 500 capsule, may tatlo nila ka mga anti-diabetic properties. Number 1, guarantee nga nagaparubo sa imo sining nga glucose. Number 2, bison nga nagakontrola sa imo sining nga blood sugar. Kag polypeptide na may kaangay nga epekto sang insulin. Kani sa may mawalati ang diabetes, para ini sa inyo, tumar kita. Adlaw-adlaw, DTX 500 capsule. May gabi nila kay Romeo Cadorna. Romeo Cadorna sang Barak Ceres Negros. Nagapaurok-urok kid from Taguig City. Si Romeo Cadorna. Si Toto Roy Beltran and the family nagapaurok-urok kid siya pamati diri sa inyo nga palatuntunan. Sa Action Night Patrol Program. Magabi nila kay Nonoy Manggubat sang Rovilio Taxi. Nagapaurok-urok gid. Manong Emel Lopez. Kay Manang Nilida Lopez. Nagabay kuno sang Brazos de Mercedes. Anong Brazos de Mercedes man? Gabay kuno si Manang Nilida Lopez. Kag si Manong Emil Lopez. Sakay Police Captain Armin Bangas ang hepe sa Station Number 10. Police Executive Master Sergeant Erwin Villanueva. Police Staff Master Sergeant Rene Labating. Arnie Martinez. Ray Hermino. Sa Women's and Children's Desk sa Police Station Number 10. Maraming halin kayo Police Corporal Alili Alejo nga nagapaurok-urok durante nga nagalrobing nagapatrolya sa ila sa area of responsibility. Sa kay Eddie Villarosa kag Inday Rona Travarihida nagapaurok-urok gid pamati. Happy birthday karong adlaw kay Michael Salvacion. Michael Salvacion, happy birthday. Aling kay Maninoy Maeng, kay Maninay Chari Salvacion ang pagpanamyaw. Ayos Smith, galantaw gid ko live mo. Tamyaw landa si Pare Reggie Hinobis. Wala kita da. Ara, classmate ko Noel Tumangan Ostras. Kag si Rally Valbastro, gapaurok-urok din siya. Mabel Istrobo, ang gabi, kayo man si Manny Lokyas pagsiling nga short lip out puti ba. Frederick Rose Malata, Fortaleza, may gabi gid. Sa kay Juan Roberto Nanet Delioso Sr., nagapaurok-urok ito. Alvarez Family sa Silay City, Barangay Kapitan Ramon, basta Action Radio, kompleto sa serbisyo. Monitor lang kami di. Mandalagan on duty, Ronnie Alvarez. Sa kay Sir Lito Jeroline Espinosa and family, happy listening. Sa Mateo family, ginatamyo kamo ni Verna Flor, Icoli Mateo. Watching from Qatar, Jude Hinsaya. Greet ko dira asawa ko kag bata ko sa Binalbagan, pamilya Hinsaya. Alin kay Judy Hinsaya. Sa kay Police Lieutenant Anaclito Eman. Nagabi dira kay Police Lieutenant Anaclito Eman, ha?
Sa Parañaque City, gamonitor sa aton si Conrad Frank Toledo kag si Amar Minyosa Ana Vanji. Sa kay Don Boltic, Don Boltic, paurok-urok isa sa Action Night Patrol program. Hindi man kompleto, gabi ako di ka paurok-urok. Sa kay Daniel Ravena, watching from Jeddah, Saudi Arabia. Mga taga-Pait, Relocation Site La Carlota City, pinatamya kamo ni Christine Hinovea. Leo Talaban, Mr. Otelo Ramos and family, Raul Saison, may gabi gida. Field Guard, Mr. Antaran, kag Security Guard, Gorzal, sa Hacienda Caridad Farm. Aling kay Toto, Romar Tamayo. Sa kay Lors Neil, mayong gabi gid. Nagapaurok-urok sila sa Action Night Patrol program. Annalyn F. Villanueva, sa kay Juliet Sumagaysay Binignos, mayong gabigid, mayong nga pagpaurok-urok na. Kami ako lang pamilya Panuela sa Sumag, labi na gid sa mga bata ko sa Barangay Road Sumag. Alin kay Greyhawk Vacolo. Ayos! Alin sa report ni Action Roger Gutib, sa Ilohanta report ni Action Tam Monforte. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Tamang gabi, please come in. Yes, Action Eric, isa naman iya ka babayi ang nabiktima iya sang pickpocketer. Sa sinigid lang nga hapon, Action Eric, pasado mga alas 3:30 iya sing hapon, Enero 16, tuig 2020, diri iya sa may City Plaza, gidsang Sagay. Ang biktima, Action Eric, amo ini si Matia Humantok, disability, 67 anyos. Kaga nagapuyo naman iya sa Purok Bumbel, Barangay Old Sagay. Siyudad iya sang Sagay, kag ang nakuha, Action Eric, nga kwarta sa iya sang pickpocketer. Okay. 21,000 ka pisos. Kaga ang masubok pa niya, Action Eric, kay ginprinda ini sang iya bana, ang ila pensyon iya sa may rural bank diri man sa siyudad sang Sagay. Pero ti na monitor ini siya guro, Action Eric, sang suspitsado, kag ining mag-asawa, Action Eric, nagkadto iya sa may Lotto outlet diri iya sa siyudad sa Sagay, kag para sa pagbakal iya sing inang ginakis-kis, Action Eric, kag nakadaog pa iniya sing 100 ka pisos. Pero sang iya na talupangdan, Action Eric, na isulod dyan na iya nga nadaog nga 100 pesos sa kaliskis iya sa Lotto outlet, na talupangdan na niya, Action Eric, nga wala nang iya kahita nga dito na sulod, Action Eric, ang 21,000 ka pesos nga gikan iya sa ginprinda niya nga pensyon sa may rural bank. Kagabangod si Action Eric, ang katapo iya sang Sagay City PNP sa idalom sa pag-supervise ni Police Major Antonio Benitez Jr., ginpadulungan ining suspitsado, Action Eric. Suspect ba lang ining si Alma Mahilom, mga sobra 40 anyos, Action Eric, ang edad. Kagin kadtuan ini sa iya puloy-an sa may Barangay Tabaaw, sa amuman iya nga siyudad, sa siyudad sang Sagay, agod nga taga-usisaon ni Action Eric. Kag aton ini i-follow up, buwas, Action Eric, ini nga kaso, bangod nga wala pa matapos ang investigasyon sa suspitsado. Apang ang biktima nagpahayag, na interview kita sa sinigid lang hapon, sana angot sining pangawat o kung pag-pickpocket, Action Eric, sa amo iya nga kwarta gikan sa prenda sang ila pensyon, Action Eric. Tingog gid lang sa sining biktima, Action Eric, sa sining nga gabi. Kung ano ako kwarta dito sa Pagnakon, ang ako 21,000 ang nakuha, kaya man ang dugka sa ang iya gilon kagina sa dito sa bangko ng 21,000 ang nakuha sa ng impatong ko na sa isa katuig kagtunga maimbas sa bangko. Kadura dito sa sa may lutukan, kaya mo bakal sa kiskis na dito. Dayon nakadaog sa 100
iya gipakuha dito. Nako, are dayo ang kuha niya nadaog. Amo to atong gi-subsidiary why na nakakahita sila sa sulod. Pero meaning ko ba, ikulang mo ng suspitsado ninyo? Among suspit kay rakitan man ka akong upod ka hari kung taon ng likod. Iwan mo kita sila kaya. Di pagka silang na kung wala din kakahita, wala na nagkaladula na sila dito sa likod. Ang Dr. Eric ang pagpahayag iya sang biktima sang pikpakiter nga amuya si Matia Humantok Disability. Kag ang follow-up siya si Eric sa siniya nga kaso aton nga iga dulong buwas sa mga public affairs sang Action Radio. Gikan diri sa siyudad sa Sagayag, Santamon, Porte nag-report sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Dagang salamat kinaksyon Tamon Forte sa imong report live gikan sa Northern Negros. Ang balita ng aksyon na Tamon Forte. Ginadulo naman sa iyo sa karawan sang Santon Plus Coffee Mix. Sa aton papangapi, hindi lang basta-basta nga kafe, ha? Dapat kafe nga may 7 times vitamin C sang sa orange. Kafe nga may 4 times calcium sang sa gatas. Kafe nga may 4 times vitamin A sang sa carrots. 3 times sa potassium sang sa saging. Kag may 46 ka type sang antioxidant. Wala mo ni makuha mo sa Santon Plus Coffee Mix. May kafe ka na, may bulong ka pa. Santon Plus Coffee Mix, mo ini sa Santons, barangay kag soya. Kape nga mayong benepisyo sa ato sining lawas. Santon Plus Coffee Mix. May kafe ka na, may bulong ka pa. Ayos! Kami ako dira, may kabilang sa mga taga-Paglaom Village, ha? Barangay Mansilingan, ang panamyaw halingkay, Jacob Ravena, atong silinga avid listener. Sakay Ihadoko PO3, ha? Warren Klumata. Sa police station number 8, mayong gabigid. Kami ako lang pamilya Panuela sa Sumag. Alina kay Greyhawk Bacolod. Permigid nagapaurok-urok sa aksyon night patrol program. Albert Tanchado Kaluoy mayong gabigid. Sakay Tutoy Kambang Yudi Kakak. Ariel Tolentino. Red Robbie Hinobeya Maming. Parente kong sa aksyon Marlon Hinobeya. Pinatamyaw ni Red Robbie Hinobeya Maming si Bibing Sang Morsya. Dong Dinglo may gabigid sa kay Doc Hiko Health Info. Oy, may gabigid na si Mood Sir Doc Hiko Health Info. No, pamati isa sa aton. May gabigid na si Mosera. Pagmanan dira nga pagpamati mo ni sa ang kwan. Isa sa mga nag-sponsor sa aton ang Evergreen Herbal Capsule. Si Doc Crispin Hiko. May gabidra si Mosera. Si Totoy Kambang Yudi Kakak. Mala ko nga pagpakapi-kapi gina sa Kapi Pepe. Para ka man daki na Totoy Kambang Yudi Kakak. Kaya kagi nagmuno sa akon ba? Sitan mo ko sa kuan sa Kapi Pepe. Salamat gida. Si Lynn Holmes, monitor sa aton si Enting Biboso. Si Taji Yona Ruiz Amar, may gabi gida. Parintiana, sila ni Action Marlon Oliveira, kamusta lang si Red Rovi Hinobeya, maming siya. Jerry Haba Venas, may gabi gid. Venas o Convenias. Sa Marville Subdivision, Barangay Granada, tamyaw to si Marie Jo Carbajal. Sweetie Pie, greet nyo lang si Aryani Hilaos, kag Friends Ryan Hilaos. Napaurok-urok, kaya lang kay Sweetie Pie.
Sa Oringao, Himamaylan, nga monitor sa aton si Naisy Morales Fabol. Noel Zambales, dira sa Purok Paho, Barangay Talok, Bago City, ginatamyaw kan ni Donnie Zambales. Sa mga taga ni na Rose Manukan Country, monitor sila sa aton mga kabers dira ni Aldrin Limaco, si Fernando Bongbong Narciso, ara manoga monitor. Sir, salamat gida. Tamyaw ko lang pamilya ko. Ari kami sa Baguio City, Jerry Haba Venyas. Mr. and Mrs. Bobby Munoz, monitor sa to sa Talisay City, no? Salamat gida. Sa kay Jocelyn Kalamaan, kay Eden Medina. Bao nagapaurok-urokin sila. Si Emily Fornis, uy, si Ampay. Pay, may gabi na sa imo. Emily Fornis, sa kay Nonoy Gimapang, Robert Florendo. Check attendance lang sa. Alin sa report ni Action Tam, may balos ka report sa Action Percival Villamor. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Action Percival, may gabi, apres karin. Mayang gabi, Action Eric, kag subong man sa aton nga mga suki nga tagpalamati sa Action Night Patrol, ang Unifier Battalion sang 62nd Infantry Battalion, 3rd Infantry Division, sang Philippine Army na nga nabase diri sa Barangay Libas Municipality sang Isabela, Negros Occidental sa pagpamuno ni Lieutenant Colonel Egberto Dacoscos, Battalion Commander, kag sa supportman ni First Lieutenant Maria Allen Vilos, Operation Officer sang 62nd Infantry Battalion. Mga alas 7 sang aga, nagkandak sang Peace Advocacy Symposium sa 300 ka mga estudyante sang high school sa Barangay Antipolo, Pontevedra National High School. Upod ang senior high, kag ang nagatag sini sang mensahe sa paglecture sang amo nga symposium si Master Sergeant Fidel C. Dilara, Sergeant Battalion. Ang lecture gina-conduct diri sa katapos ang Philippine Army ang kabahin sang Arise Awareness sang pag-recruit sang mga minor de edad sang ato sa mga teroristang grupo nga kontra sa gobyerno. Kag gintudlo diri ang nga maglikaw ang mga kabataan sa mga black propaganda sang mga terorista nga gikan sa nagkalain-lain nga mga sektor nga ginalikawan sang aton gobyerno. Kag diri gi-lecture man sang aton nga Philippine Army nga EO 70 ukot Executive 70 nga ginpasar sang aton nga presidente sang pungsod Pilipinas batok sa mga teroristang NPA-NDF. Information report gikan diri sa Isabela, Negros Occidental para sa Action Night Patrol. Una sa balita, una sa aksyon, Action Percival Villamor nag-report sa Bacolod, Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon, Night Patrol. Salamat gid Action Percival Villamor sa mga report. Ang balita ng Action Percival Villamor ginadulor man sa Santon Plus Herbal Soap. Epektibo kag puno sang moisturizing formula. Santon Plus Herbal Soap, ginapalombok ang panit, ginapahamis ang kutis para feeling healthy skin. Santon Plus Herbal Soap, healthy beauty, affordable price, mabakal sa mga butika. Ang Barangay Pahanukoy magapatigayon sang first Lamhitanay sa Pahanukoy Sinolog Festival. Iwato rin sa Enero 19, Tubtob, Enero 26. Sa Enero 19, Domingo ng adlaw, alas 8 sa aga hasta alas 5 sa hapon,
First Barangay Pahanokoy Airsoft Event in cooperation with Negros Airsoft League Incorporated. Ang makita diri nila ang kabahin sina diri sa ila nga matipon i-share nila sa aton nga mga senior citizens. Salamat kita sa mga taga Negros Airsoft League Incorporated. Isa dira sa membro si ninyo. Pwede ko ka-entra nyo. Sa Enero 24, alas 8 sa aga to, alas 12 sa ugto, may ara kita bloodletting activity kag dental mission. Enero 25, Sabado inang adlaw, alas 6 ang aga, mangrove tree planting. Alas 7 sang aga, oras 7 sang gabi, Miss Gay Lamitanay Queen sang Panokoy 2020. Sa Enero 26, Domingo, alas 6 ang aga, Sumba sa Panokoy. May ara nga misa man nga hiwaton. Sponsored sang sang bulig sang Barangay Council sa Barangay Panokoy. Alas 9 sang aga, pottery making demonstration. Launa sang hapon, amoy ni ang Sinulog Street Dance and Arena Competition. First Lamitanay sa Panokoy. Alas 7 sang gabi, Ram Guardians Night. Amo na mga aktibidades nga napartiniser sa First Lamhitanay sa Panokoy Sinulog Festival, Barangay Panokoy, Bacolod City. Ayos! Pamiyaw lang ni Manny Lokyas, si Nonoy Mateo, kapaurok-urok ko Ang mga taga Bacolod City Police Office, may gabi dira sa inyo, sir. Salamat gid sa pag-upo nyo kada gabi di. Si retired Police Colonel Placido Hintoleyo, kapaurok-urok man. Si Greg Perdigin, kinatamyaw ni Marites Perdigin. Good evening, hello Action Eric. Bam na si Emily Fornis. Ay, ugalino si Emily Fornis. Si Emily Fornis, sabi ugali si Bam. Lipat ko Hindi na si Ampay, kumari mo. Si Ampay, kailan mo na yung kumari, kuya. O si Bam Fornes, amo niya si Emily Fornes, amo niya si Bam. Sorry. Michael Escobar, bata ni John Escobar, kapaurok-urok yapon Salamat. Uy, ano ang resulta sa loto, ginahulat nyo? Unahon ko resulta sa loto, 649 na. Jackpot price, wala sa may nakakuha, 34.8 million pesos. Resulta, 649, 42, 32, 35, 33, 28, 44. Again, 42, 32, 35, 33, 28, 44. Resulta naman sa Lotto 642, jackpot price, 5.9 million pesos. Wala sa may nakakuha. Resulta, 642, 20, 15, 14, 13, 21, 11. Eskalira, no? 20, 15, 14, 13, 21, 11. Ayos! Si Santiago Vargas Gaitan, monitor sa ito. May gabi nila kay Sir Santiago Vargas Gaitan. Kag si Lawin Villa Ispin. Nya wala kita da, ara. Matik na iya. La lima. Nga pa urok-urok kadaan kada, si mahuya man tayo. Sa kay Tart Nirak Tahang Langit. Kay Robert Florendo. Mayo lang nga pagpaurok-urok, pamati sa Action Night Patrol Program. Bye, Bertie. Kay Eva kag Joel Sangkuan Kids, sa Jigs Marketing, may gabi gida. Kag mayroon dira nga pagpaurok-urok, pamati sa Action Night Patrol Program. Mga taga-Manukan Country, ginatamyaw lang ni Reinhardt Lindayaw Moreño. Mga taga-Manukan Country. Gamonitor sila sa aton. Siling ni Reinhardt Lindayaw Moreño. Daghang salamat kita. Magabalik ang Action Patrol Program. When we come back, balik ang report ni Action John Diaz. Pagkatapos lang sa aton importante nga mga pahibalo.
Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Magkulunod kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dalain. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol! Pabalik diri sa ato sa Balagad Bay Kabidira sa kay Aladin Salas. Bato to Aladin Salas. Ya pa urok-urok man. Ay, puertis to Aladin Salas. Biliba. Mayang gabi sa imo, Sir Eric, ka inulan di sa silay, sir. Atod ka, more power and may God bless you at all times. So, salamat gid kay Jory Chodosio. Jory Chodosio, sir, mayang gabi dira sa imo. Sa United Arab Emirates, araman ka pamati sa aton si Geraldine Pastrana. Of course, ang tinalangga nga iloy ni JM Baikin ka monitor gisaton si Madam Michelle Baikin. Ay, Bertie. Mati gi si nanay ni Toto JM Baikin ba? May problema di si Toto JM Baikin na Madam Michelle Baikin. Tapos ko programa inom kami. Kung nakabuot Toto JM Baikin mo. Tapos program sa Night Patrol, dainom kami na ya. Sige, balikan ta si Aksyon. Jan Diaz sa balik ka report sa atong sininga Patrol 3. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol Field Report! Yari si Aksyon, Jan Diaz sa balik ka report. Jan! Come back, Jan. Inasun ng isa naman
man ka senior citizen matapos mabungguan sa isa ka pribado nga salakyan, natubang sa San Sebastian Cathedral diri naman sa area sang Dan Rizal, tad sang Bacolod. Ang pilason ang ginkilala kay Oronita Saupan, 66 anyos, residente ni sa barangay 16 diri man sa syudad sang Bacolod. Si Saupan nag-angkon sa kapilasan sa iyang alawas kakarompat ayon ginabulong sa area sang Corazon Luxin Montribano Memorial Regional Hospital. Sa dugang pagiging Akson Eric Pilason man ining isa ka 13 anyos nga lalaki residente ni isang Purok Nami-Nami barangay Banago syudad sang Bacolod. Tapos nga ini nasa kaidan isa ka pribado nga salakyan ang ginasakyan man sini nga bike Akson Eric sa muwan mismo nga lugar. Maning aligasyon sang Iloy wala na tulupang posible sa isa ka pribado nga salakyan nga nagamaneho sa bisikleta o bisikleta ining iya mismo nga bata kag nasa kaidan nakaangkon ini isang okon baligid mismo wala nga butkon sining 13 anyos nga minor ang lalaki nagkaroon pa dayon ginabulong man sa area Regional Hospital. Isa man ka vehicular accident ang nagluntad sa area sa Hacienda Cape, Barangay Ipinio, sa sulat naman sang Talisay. Ang biktima drip, isa man ka senior citizen, isa isang 66 anyos man ang edad. Giniyang kilala kay Angelica Arida. Angelica Arida, Akson Eric, sunod rin sa biktima, nagpanahog gini sa tricycle nga iya ginsakyan. Wala galing niya na talupang dan nga may nagasunod nga isa pang kapribado nga salakyan, kulpi na lang inisa nga nagtabok sa dalan. Sa naman ano bungkuan sa isa ka pribado nga salakyan ka nagaangkon sang pila nga butkon pilas man sa tunga bahin sang iya nga hita kakarong padayon man ginabulong area sang Corazon Luxin Montribano Memorial Regional Hospital. Akson Eric Agsaton mga akson balita na tipon sang patrol sa bunggid na mga gabi. Rekta sa batol ang taglibot sa Bacolod Akson John Diaz. Una sa Bacolod Akson sa Bacolod Akson Radyo. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Good night, ka. Salamat dyan si Boss nga report. Pagi sinibanon, kiss me goodbye, kiss me goodnight. Kita magkatakop temporaryo. Balik kita buwas biyernes ha. Basta Friday night, sugod kita alas 10 hasta alas 11. Basi sa kada biyernes, isa na kakauras mo. The rest, 1.5 hour. Ato sa Liwa Patrola, unit reporter sila aksyon nga napalagad karon ng gabi. Aksyon Parsival Bilamor, Tamon Forte, Roger Gutib. Of course, ang mata kagdurunggan oras sa kagabihon, Aksyon John Diaz. Nani kiraw nga nga piloto sa Patrol 3 na para Patrol. New Center Action Eden Abuso, Technical Partner, Studio A. Broadcast Engineer, Nalman Madera Backup, Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Campaner. With IT Expert, Batang May Laban. Daw Alaska ba? JM Maikin. Transmitter Control Tower, Barangay Talok, Syudad sang Bago. Broadcast Engineer Bernie Bilacana sang Batang Suay. Back to back kay Security Guard Rene Cordoba. Sa kanan sa Station Manager Action Nona Magbanwa. Production Chief News Director Action Rex Cantong. Ang ulagad ang Gorman Action Night Patrol Program Lunes, Tub-Tub, Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa nagsaling adios, amigos, hasta la vista. Ayaw makalipat atis magtulog, magpangamuyo. Sa iyo pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog ng kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night, bye-bye, good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.
Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.